Sa number 9, e-governance o electronic governance ang inaduso sa karon sa Konseho sa Bacolod bilang tikang para mahimo ang Bacolod City bilang isa ka smart city. May report si Nico Delfin. Isang Bacolod City sa nakigbayan sa World Smart City Expo 2022 sa Ilsan, South Korea. Si Councilor Celia Flor nga among nagtiglawa sa Knowledge Exchange Program sa World Bank, nagsiling nga kasubong sa mga natukod nga smart city sa South Korea, may dako man nga potensyal ang Bacolod para mangin isa ka smart city. For Bacolod in the next 50 years, of course, that would need the support of the succeeding generation of leaders, no? And I really hope nga amo na siya ang aton attitude, no? For our leaders to really continue the development based on plan which is based on information and data, good data. Ang smart city isa ka technological modern urban area nga nagagamit sang electronic method kag sensor sa pag-collect sa mga data, mga impormasyon nga na ginagamit sa pagdumala sang assets, resources and services ng isa ka local government unit. Iniagod mas mapalabot ang effective kag efficient nga serbisyo sa pumuluyo. Upod sa tuyo ni Mayor Albi Benitez, ginaduso man ni Flor nga masuguran ang pagpatuman sang e-governance sa mga city department kasubong sang sa Office of the Building Official. Kadamo sang concerns, no, issues on corruption kung may contact with persons, di ba? That is though masiling ta daw hindi man gid natural, daw normal sa transactions all over the country, no? So gusto nato niya contactless transactions para nga ang pumuluyo naton who go into that process will really be satisfied and we will have efficient, effective services for the people. That is the goal of smart cities. Nagapating konsehala nga pinaagiman sa e-governance mapaiway ang korupsyon kag mas mapadasig pa ang serbisyo sang syudad sa publiko. Nico Delfin para sa DGCast Negros.